pagpatay kay Villamor ginplano ang malain kaysa sulod pa sang bilibid. Mandatory face-to-face classes magasugod na karon nga adlaw. Samtang pista minatay, matawhay, All Souls Day kinakabig naton nga mangin matawhay man karon nga adlaw. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagtakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo, sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Daw laban-laban na. Gagaklaro na. Nga plano ang pagpatay si deng middleman nga si Villamor. Kay kahapon, siling ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, may ara na naghatag mga testimonya. Nagligad nga Sabado, 7 man katao ang karon ara sa pag-inakop sang Departamento sang Hustisya. Nga amo ini sila ang nagasampaw dugang sa mga ebidensya. Nga nagatudlo nga ang kamatayon ni Villamor hindi aksidente kundi ginplano. Kag nagasanto ini sa report ni Dr. Raquel Porton nga ang ginpatay paagi sa pagbutang plastik sa ulo ya. Nasupukit. Ginpatay nga daw sa pelikula lang. Kita nyo lang sa pelikula. Nga kung patyon ka nga daw wala pilas, daw natural lang, butangan plastik ang ulo mo, nga hindi ka makaginawa, tub-tub mabugto ang imo ginhawa. Amo ini ang natabo subong. Sa nasiling ko na nagligad nga mga inadlaw, pwede ipelikula. Kag daw pelikula gid ang nagakatabo. Mahublasane ang nagakatabo sa sulod sang bilibid. Portino, ang mga krimen, illegalista, aratanan, mga drug lord nga pinanglupot nila sa bilangguan, amo pasubong ang nagahimo sa dalagko nga mga krimen. Pwede sila kakontak sa gwa, bayran, patyon ang isa ka personalidad kung daw hindi sila kasao. Ning yan nilapid nga programa blani, nga porte ang arangkada, nga pati ang Bucor chip, binalbalya, alin sa dapa-dapa pakanto sa ulo, amo na nga ginbutang siya sa person of interest bangod sang balbal, nilapid nga nagmanggad siya sa magpungko siya Bucor chip. Gamat-amat na, daw gaklaro na ang ginahulat subong kung sino ang mastermind. Amo nang pinaka-importante. Sino ang mastermind? Ang mastermind bala ara sa sagwa o kung sa sulod mismo sang bilibid. Ikaduha, sino ang nagabutang kwarta sa bangko? Posible ang nagasugo sa sulod man sang bilibid. Purti nga abilidad, no? Diyan kakita niya nga ara ka sa sulod sang bilibid. Pwede kaya makahulag nga daw manggaran kagihapon, kompito, pwede ka kanuno siyabo, kag iban pa, pwede ka kasugo, makapatay tao. Kay si Villamor, sa kusisaon ng bangkay ati, puno siyabo ang lawas, ang buot silingon nagapakita nga klaro sa sulod sang bilangguan, hindi mapunggan, sige gihapon gamit siyabo, sino ang mangin responsable sini, kundi ang Bucor chip, amo na nga daw galalain gid siya. Nya maayo pa nga mapatay ako sang isulod man lang ako sa bilangguan. Ginapananaw yan na nga kung isulod siya sa bilangguan, ihawon siya sang mga bilanggo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Balik ako pagkatapos ini. Live. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hinahatag sang ni God.
bakal silpon ini ko pasig siya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Nung try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mamalang malawagan, hindi, dako naman. Ka mga sablag, ang DepEd nagpalayag ang poll na nga face-to-face classes pati gayunon karon nga adlaw. Sa kadamo man no, sa nga problema nga nagaupang sa DepEd. Posible sa pipila ka lugar katulad sang probinsya sang Negros kag iban nga probinsya nga wala tanto inigo sa bagyong paeng makabalik normal kag mandatory mo ang face-to-face classes. Pero sa iban nga mga probinsya hindi gid pwede nga ang report 261 kabulutuan sa bilog nga pungsod ang nagkalawasak tuga sang bagyong sipaing. So, pinsarabla, 261 kabulutuan. Ang bot silingon ti, sigurado niya nga wala klase. 381 ka mga hulot-bulutuan ang totally damaged. Wasak. Ti, wala. Sang sudlan ang mga estudyante. Kag ang masakit pa kay ang iban nga bulutuan gingamit pa hasta subong evacuation center mga 528 ini kabulutuan ara pa ang mga kauturan naton ginhalin sila puluyan bangod sang tuman nga halit sang bagyong sipaing. Pero kon pamatian ta ang DepEd kahapon silinya dayon gid ang implementasyon sang face-to-face classes sa pihak sang kakulang sang hulot-bulutuan kag mga manunudlo. Ako Manila nga kulang manunudlo, kulang sang hulot-bulutuan. Siling sang DepEd ti tagaan ta lang na, hatagan ta lang solusyon ang problema. Ti okay na ya. Iyan na tindog sang DepEd. Ngimisan amo na ini natabuan gid nga sumugata kita sa bagyo natabuan man nga bag-o lang matapos man ang pista minatay kag iarangkada ang implementasyon na sang face-to-face classes. So ang buot silingon sa mga lugar iya nga inigo sining kalamidad sigurado wala gid klase kay hindi niya madali-dali, hindi niya isa lang kadlaw patindugon mo ang mga eskwelahan, kayuhon mo ang mga hulot bulutuan. Hindi nila lahog nga kakason mo gilayon ang mga nagasululod sa evacuation center kung wala paslasang pulian nga mga puluyan. Amo ning mga upang sining pagbukas kag pagpalayag sang full implementation sang face-to-face classes suno sa Department of Education. Ti siling nila problema na ya lubaro namon. Ti hulaton ta kon paano nila ini madali-dali lobaron kag paano nga ipasiguro nga magasunod makupapan sa mga estudyante sining inigo sang kalamidad ang face-to-face classes plus nga ang mga problema pasubong sang ginikanan kahit siling sang DepEd voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask. Biling ko lang sa ginikanan, base pa malang kung wala man sablag, kag wala man gareklamong kabataan, sige lang anay, pasuksuka lang anay sang face mask, mintras tanto, ara pangkagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason. Singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fritz lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dakaton sang Santon Plus R. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Salot ko lang niyo,
ang gobyerno probinsyal kag si Presidente Bongbong Marcos temprano pa nagapreparar na subong. Ang preparasyon angot sa palayag sang pag-asa nga posible mga 4 pa ka bagyo ang magasulod antes magtakop ang tuig 2022. Subong pa lang, preparado na, ginapreparar na sang Malacañang, preparado na si Presidente Bongbong Marcos, ginapahibalo na ang tanan nga mga local government unit. Ila ini responsibilidad sa pagpahibalo sa ila sini mga pumuluyo kon ano kabaskog kag ano ang dapat preparahon kag ano ang dapat himuon sa tion nga mag-abot ining mga bagyo. Nagligad dumdum kamo? Siling ni Presidente Bongbong Marcos kay sulidom sabi, kamusta sugiri ko napalinto nyo husto nga nagdamong nagkalamatay kulang sa diseminasyon sa impormasyon pahibalo sa publiko. So subong pa lang ang Malacañang preparado na. Kag sigurado ako nga ang mga local government unit, ang mga opisyal, mas temprano. Pagsiling sa pag-asa, amo ni kabaskog sa bagyo, may kategorya man mo. Kung ano kabaskogon sa bagyo nga nagasulod. Pwede gilayon, mapandaman, pwede nga pauntaton ang klase kag ang preparasyon sa tanan-tanan, evacuation center kag iban pa. Ang Malacañang suno kay Presidente Bongbong Marcos subong pa lang kompleto na, ginaplano na ang ila sini himuon sa tion nga magsulod ining ginapaabot 4 ka bagyo sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang God. Ilumpat sa masunod nga isyu. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.